ginpasugtan sang Senate Impeachment Court ang pangabahay sang House Prosecution Panel nga magpagwasang sabina para sa bank ag tax records ni Vice President Sara Duterte. Amo man sa iyabanang si Attorney Man Scarpio kag sang pila nila kan negosyo. Ang ini nga mga dokumento pagagamiton sa pag-usisa sang akusasyon nga mayara sang wala maeksplikar nga manggad o kung unexplained wealth sa Article 2 sang impeachment complaint batok sa Vice Presidente. Sunod ka Impeachment Court Presiding Officer Francis Chisis Cordero, ginbasehan nilang desisyon sa nahimo sang impeachment trial ni Anay Chief Justice Renato Corona sang 2012 sa din ginpasugtan man ang pagkuha sang bank records. Ginsugo ang mga bangko nga isumiter mga dokumento sa Clerk of Court sa Hulyo 30 alas 9 sang aga. Ginpahayag ni Escudero nga klaro kag importante ang mga dokumento para sa investigasyon sang kaso. Lakip sa ginpasugtan ng bank records ni Vice President Sara Duterte kag sang iyabana bangod kinahanglan nga ipahibalo sa mga opisyal sang gobyerno ang ilang mga asset kag pati sa ila asawa o kunbana sunod sa nakabutang sa Republic Act 6713. Apang ginklaro sang korte ang sabina nagalakip lamang sang peso-denominated accounts nga may kangtanan sa Article 2. Butsilingon, wala diri nalakip ang foreign currency accounts o kung nangyara sa luwas ang pungsod, magluwas lang kung may written consent o kung may pahanugot halin sa tag-iya sang account. Ginpasugtan man sang korte ang pagkuha sa mga record halin sa Anti-Money Laundering Council apang ini pagkatanawon lamang sang korte o kung in camera sa presiding officer pagi sa clerk of court agud maprotektahan ang sensitibo nga impormasyon. Sa piyagabahin ginbalibaran sa impeachment court ang pangabay nga ipasapi naman ang record sang JTC Group of Companies kag Pikimong Philippines Corporation bangod wala sang o kung Pikimong Philippines Corporation bangod wala sa nagakaigo nga ebidensya nga nagapakita nga may direkta nga kangtanan si Vice President Duterte o kung iyabana sa sining nga mga kompanya. Yan ang kabahin sang summary sang ruling sang impeachment court nga ginbasa ni Presiding Officer Chisis Cordero. The request for subpoenas directed to the concerned banking institutions covering the accounts of respondent, Attorney Manasseh Scarpio, separately or jointly, the partnership of Scarpio lawyers, and the 19 listed corporate entities is granted. The banks are ordered to submit to the Clerk of Court the documents on July 30, 2026 at 9 a.m. with the attendance of parties and counsels. The request insofar as it seeks the records pertaining to JTC Group of Companies and Pikimong Philippines Corporation is denied for failing to establish prima facie relevance. The subpoenas granted shall apply only to peso-denominated accounts relevant to Article 2. Foreign currency deposits are excluded absent the written consent of the respective depositors. The subpoena directed to the Anti-Money Laundering Council covering respondent Attorney Manasseh Scarpio separately and jointly with the respondent, the partnership of Scarpio and lawyers, and the 19 listed corporations and entities is granted. The request insofar as it seeks records pertaining to JTC Group of Companies and Pikimong Philippines Corporation is denied for failing to establish prima facie relevance. Ginpasugtan man sang korte ang sabina sa Bureau of Internal Revenue kon BIR para sa tax records ni Duterte nga kinahanglan man isumiter sa Hulyo 30. Gindinay maniwat ang request ang o kon sa sabina para sa JTC Group of Companies kang Pikimong Philippines Corporation bangod sang for failure to satisfy the requirement of prima facie relevance. Yaring dugang pahayag ni Escudero. The request for the issuance of subpoena directed to Commissioner Carlito Martin R. Mendoza of the BIR is hereby granted. The request insofar as it seeks the records pertaining to JTC Group of Companies, Inc. and Pikimong Philippines Corporation is hereby denied for failure to satisfy the requirement of prima facie evidence. The Commissioner is directed to make the appropriate return to this court in accordance with the law on July 30, 2026 at 9 a.m. before the Clerk of Court. The court shall await the return before taking any further action as may be warranted. The parties are likewise directed to be represented by counsel on the aforementioned time and date for inspection, comparison, photocopying, and/or marking as the case may be. So ordered. Nabarian ang kabahin sang pagdinaliwan sa request sa sabina para sa JTC Group of Companies kag Pikimong Philippines Corporation
bangod sa liwat sang failure to satisfy the requirement of prima facie relevance. Pagkatapos nga nabasa ang ruling, nagpahayag si Senator Judge Alan Peter Cayetano nga magapasa sa sang written dissent batok sa ruling ni Presiding Officer Escudero nga nagatugot sang pag-issue sang sabina sa bank records ni Vice President Duterte. Ang nagkumpirma nga magaupod sa iya dissent amo sanday Senator Judges Loren Legada, Amy Marcos kag Camille Villar.